Alas 5 Diyos na, 1 Western Visayas na. Alas 5 Diyos na, 1 Western Visayas na. Mga balita nga atong tutukan subong Martes, ay PPO ginaimbestigara na kung paano nakalabot sa suspect sa pagpatay sa anay punong barangay sa Tigbawan ang pusil ni Ambisuwa Party List Representative Lex Colada. Congressman Lex Colada magasumitero sa affidavit sa Regional Civil Security Unit 6 angot sa pusil nga nakarehistro sa iyang ngalan nga ginapahayag sa IPPO nga nagamit sa krimen. Lisensya sa driver sa pickup nga nakabunggo patay sa tatlo ka biktima sa San Dionisio, Iloilo, posible iga-revoke sa LTO 6. Isa pa ka bagyo sa Guasang Park, ginabantayan nga posible nga magdala sang halit sa Western Visayas sunod sa pag-asa. Madata nga on-road parking, nagapabilin nga problema sa pila ka mga karsada sa Molo kag Arevalo. Kag balay nga ginatawag sa to nga Malacañang of Negros, may importante nga papel sa maragtas sang isla, Pasiplatanta. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mayong hapon mga kapuso, ako si Jethro Charlatan. IPPO ginapadalman kung paano nakalabot ang pusil nga nakarehistro kay Ambisuwa Party List Representative Attorney Lex Colada sa suspect sa pagpatay sa anay punong barangay sa San Rafael, Tigbawan, Iloilo. Samtang Representative Colada magasumiter sa affidavit sa Regional Civil Security Unit. Si John Sala nakatutok live sa Camp Martin Delgado sa Iloilo City. John? Jert, mismo si Ambisuwa Party List Representative Attorney Lex Colada wala man makahibalo kung paano nakalabot sa suspect si John Castro Jr. ang iya licensed firearm. Sa piyak siniimbestiga na sa gihapon sa IPPO kung may kahilaptanan ang representante sa krimen. Matapos yung kumpirmar kapo ni Iloilo Police Provincial Office Director Colonel Bayani Rezalan nga nakarehistro sa ngalan ni Ambisuwa Party List Representative Attorney Lex Colada ang .45 caliber pistol na ginatudlog ingamit sa pagpatay sa anay punong barangay sang San Rafael Tigbawan nga si Giovanni Triste. Ginatutukan subong sang kapulisan kung paano yung nakalabot sa sospek nga si John Castro Jr. Sang ginapatikayo natin nga investigation. Sang nakumpirma nga nakarehistro sa mamalida ang pusil, gilayon ini nga ginpakigangutan sang Tigbawan Municipal Police Station. May mga naistoryahan na suno kay Aranyo nga mas maayo nga ipabilin ani nga confidential. Apang nagpangako naman si Colada nga magakooperar. I is willing to face whatever nga investigation at the same time. Kung ano man nila ang nadaputan later on. Ginapatunan man subong sa IPPO sa mga abogado sa Police Regional Office 6 kung may salabton si Colada kangot sa hitabo. Ginpadulungan sa news team si Gimbal Mayor Jennifer Colada, ng asawa ni Representative Colada, para kung tanikwaan sang reaksyon. Habang wala ini nagpahanugot sa interview, pinagi sa text message kinpahayag man ni First District Representative Janet Garin nga wala na ini isang ipagwa pang statement magluwas na lang sa iya ginpagwa kahapon. Samtang sige palabot naman nga mensahe ni Representative Colada sa news team, ginapatag sini nga una siya aning nga magasumiter sa affidavit sa Regional Civil Security Unit sa Campo Delgado bilang pagpakita sang respeto kag kortesiya sa investigating authorities. Gindugang pa sa mensahe sini nga ginatrace na subong kung paano nga ang lisensyado sini nga pusil ay nakalabot sa suspek. Jert, pasalig sang IPPO nga hindi sila magpangduwa-duwa nga pasabton si Representative Lex Colada kung mapamatud-an nga mayara inisang salabton o kung kapaltahan sa natabo nga krimen. Jert? Maramugid nga salamat, John Sala. Sa ibang pang balita, LTO 6 mahimo i-revoke ang lisensya sa drivers sa pickup nga nakabunggo patay sa tatlo ka biktima sa San Dionisio, Iloilo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Mahimo kakasan sang lisensya ang 26 anyos nga driver nga nagyudyud patay sa mag-live-in partner kag 15 anyos nga bata sang babae nga biktima sa San Dionisio, Iloilo sa baro sang gabi. There is a big possibility nga ma-revoke, no? Damo na gani ang balbo. Okay. Depende na sa findings sa aton nga testing. Ginahulat pa sang LTO 6 ang investigasyon sang San Dionisio Municipal Police Station sa insidente.
Suno sa hepe sang San Dionisio MPS, may kapaltahan ang driver sang pickup bangod sang reckless imprudence resulting to multiple homicide. May ma-complain against driver. Kami mismo sa police station, mag-inter din ang kagipasahan report pagkatong sa MPS. Kahapon, gin-release na sang kapulisan ang nakabunggo nga driver bangod nag-lapse na ang 18-hour reglementary period sini kag wala makapasa sang kinahanglanon nga dokumento ang nabilin nga bata sa mga biktima kaangay sang death certificate kag letter of complaint. Bangod sini, pag-investigaran sang Regional Investigation Unit sang National Police Commission 6 ang San Dionisio MPS kun may kapaslawan sila sa pagpasaka sang kaso batok sa driver. Invite namon ang mga himata, our family sang victims. Pwede kami ka-coordinate sa isla kung bukas ang aming opisina kung gusto nila mag-reklamo dito o kung may mga queries sila regarding sa mga legal na tikang against sa kulit. Subong adlaw, nag-areglohanay na ang magtimbang nga bahin sunod sa kapulisan. Sa Facebook post sang nabilin nga bata sa mga biktima, luyag man sini kuntani hatagan sa ustisya ang kamatayon sang yamangod, iloy, kag ginakabig na nga amay, apang wala inisang ikasarang. Tuman ang pagpangayo sang pasaylo sini sa mga biktima. Hindi pa sini mabaton ang gulpiyada nga pagtaliwan sang iya pinalangga sa kabuhi. Magpilid ka palang tambayan nga. Kim Salinas, 1 Western Visayas. Para sa dugang mga balita sa Bacolod City, kapila ka lugar sa Western Visayas, mangingkaw po ta si Adrian Prieto. Si Adrian? Yes, Jers, mga kapugso, madamag nga salamat. Isa pa kabagyo nga mga salod sa Park and Philippine Area of Responsibility sa weekend. Posible magdala sang halit diri sa aton sa Western Visayas sa Nupas sa Pag-asa. Diyaring balita, nga aton gintutuka. Wala sang direktang epekto sa Western Visayas si Bagyo Ophel nga yara sa karon sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apang, ang bagyo nga yara sa guwapa sang PAR kag paghingadlan nga Pepito kun makasulod na. Amo may posibilidad nga may dako nga halit sa rehiyon sa East suno sa Pag-asa. Kun magsulod na ini sa PAR sa weekend, isa ang Western Visayas sa labayan sini. Si Pepito, if ever ang iya nga track base atong nga TC threat potential sa Subong, is the same in Japan. So expectin naton nga si Pepito is may scenario o sa diin nga maapektuhan kita or magreatly affect kita dari sa Western Visayas. Ginabisuhan gihapon ang mga nagapuyo sa low-lying, landslide, kag flood-prone areas nga mag-aligman. Bantpamati lang kita kag bantay kita sa mga advisories ang ginapagawa sa ating mga LGUs and also sa mga advisories naton ang ginapagawa sa Pag-asa. Sa Bacolod City, masobra isang agatos ka mga pamilya ang na-evacuate bangod sa mamunog nga ulan dala sa Bagyo Christine sa ulihing nga semana sa Oktubre. Isa sa mga apektado ang Barangay Singkang Airport. Bisan nga naanad na nga pirmi ginabaha para yung gihapon nga nag-aligmat ang mga residente. Sa Barangay Sumag naman, nagalaob ang mga residente nga mga insolusyon na sa baha ay patukod nga mas dakong overflow sa baba sang Suba kag Kabiguan Creek. Sang damlaglang, ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Alvin Benitez nga aprobado na sa national government ang balor 300 million pesos nga pondo sa pagpatukod sang tatlo ka floodgate projects para sa Barago Mandalagan, Lupit River, Magsungay kag Sumag Rivers. Butangan tana sang floodgates daw trampahan. Okay, so ang seawater gagahalin sa Gua during high tide hindi kasulod sa aton nga area sa atong syudad, no, that will also cause flooding. Ang floodgates pahamtangan man sang pumping stations kun sa diin sara nga i-pump out ang tubig pananglitan nga magtaas ang level sini. Ang ini nga proyekto kun matigayon dako nga bulig suno sa pila ka barangay officials. Ma-dredge kay do medyo naganabaw naman ang mga suba naton, but eventually this is a very very welcome development. Opo, Kirill Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Mga kapuso, 24 anyos nga lalaki ginlutham patay sang pakaisa sini sa Putotan, Iloilo. Samtang isa ka lalaki sa Kabatuan, Iloilo patay matapos gintiro sang barangay Kagawad. Si John Sala nakatuto. Sun bato, bato, kato, bato.
salbar ko buhay mo to, darunti ka sa ospital to. Ini ang uli nga mga tinaga sa Iloy nga si Esmeralda sa iya 24 anyos nga bata nga si Joel Mamon. Ang lalaki ang gintiro patay sa iya man lang pakaisa sa barangay Purug, Pototan, Iloilo sa Sabado sa gabi. Sino sa tiyo sa biktima nag-inom-inom sila ni Joel sa nag-abot ang sospek nga si Nenante Dago. Kagin pangitang live-in partner sa biktima nga si Alias Peric nga katapos ang LGBTQIA+. Hindi kong kung ano rin salat ng Peric niya mo. Una pagwalang hituruan ko garing yung kuna ni Joel mo. Kapitan Joel Sinante, motogin tiro na. Napitik sang sospek ang 12-gauge homemade shotgun sinikag na igo sa dugan ng biktima rason sang kamatayon. Sino sa Iloy sang biktima, posibleng nga nangakig ang sospek sa live-in partner ni Joel nga si Alias Peric. Inibangon yung insugid ni Peric sa asawa sang sospek na naghalok ang abiyan sininga katapuman sang LGBTQIA+ sa sospek. Nag-away ang mag-asawa rason yung ginsurong sang sospek si Peric. Apang sunod naman sa kapulisan, madugay ng hindi pabor ang sospek sa relasyon ni Joel kag ni Peric. Against ni siya sa relasyon nila nga duha mo to nga i-confront yatani ang si Peric. Gilayon yung nalagyong yung sospek apang nadakpan sa kapulisan sa barangay Aglobong, Haniway, kahapon sang hapon. Tuma na paghinulsol sang sospek sa nahimo sinisay ya pakaisa. Pasensyahan nalang ko sir kung hindi ko marangat. Hinulot tanim ko batas nga partiyon mo pakisama man. Sino kay Dago obdanay sila sang biktima kag duha ka abiyan nga mga miyembro man sang LGBTQIA+ community nga nagainom-inom sang November 4 kag wala sinina dumduman ang natabo bangod sa kahulugbon. Sang Sabado, may gipakita siya nga picture ang biktima nga ginkaakig sini. Pag picture dak na kanu ay kukbalo. Di paguli ko kang pitsan ni Pe, tigabi. Nabalaan ko nga may mga picture ko nga ginakadlawan na blok wow. Pahugon lang kung tani sinisang pusil ang iya pa kaisa kag live-in partner sini apang ginagaw sa biktimang pusil, rason nga natiruhan sini. Natalanan naman niya pasakaan sa kasong nga murder suspect subong adlaw. Samtang nagapabili naman nga at large ang barangay Kagawad nga nagtiro patay sa 34 anyos nga si Rasmol Rapista sa barangay Kalawagan, Kabatuan, Iloilo sa Domingo. Sino sa kapulisan nagsugat anay ang biktima kag ang sospek si barangay Kagawad Donald Torquemada kag dito natabo ang pagtiro patay sa biktima. Ito ni biktima nagamotor, sakay sa motor, tapos nagsugat anay sila sa barangay Kagawad kag dito nagdraw ang Kagawad sang iyang armas. Sino sa punong barangay, antes ang insidente nakapanugin ang sospek nga may natabo nga pagsabtanay sa tunga nila sang biktima. Mati ko ka istoryahan kung siya lang kung naging saway naman akong kapondan. Imbis matabos na. Kaya rin tayo nag-suay sa nung duwabla. Aminado ang punong barangay nga sa lawayo ng biktima ilabi na kung makainom. Igapasaka naman sa Kabatuan MPS ang kasong murder batok sa barangay Kagawad. Upoon kay Hans Disherto, John Sala. One, Western Visayas. Pabuso sa Negros Occidental naman, balay nga gintawag sa itong Malacanang of Negros. Aton Pasiplatan, importansya sinisa maragta sa isla, hibalunta sa pagtutok ni Eileen Pedresto. Sa imo paglabay sa Talisay City, Negros Occidental, agaw atensyon gid ang ini nga ancestral house. Ang estilo sang arkitektura kag disenyo sini inspired sang 19th century floral style. Ang duha ka panalgan nga balay human sa bricks, coral stones, kag kahoy. Hindi lang matahom kag pinasahi, kundi makasaysayan ang ining abalay nga ginpatindog 144 years na ang nakaligad. Ini ang ginapalagiyahan sa Negrense revolutionary leader na si General Anicito Lacson. Saksi ang ining abalay sa pagkabaganihan ni General Lacson kaupod si General Juan Araneta sa pagpakigbato sang kahilwayan sa mga Negrense batok sa mga Espanyol. Nangin presidente ini sang La Republica Cantonal de Negros, tugtog nagpungko bilang labing unang presidente sang Negros Republic. Humali November 5, 1898, tugtog March 4, 1899, ang ininga balay nagserbe bilang presidential residence kung sa diin ginpatigayon ang pila ka importante nga kahiwatan sa kasaysayan, ilabi na ang pagpanggumbyerno ni Lacson. It's very significant not only sa history sang Negros, sang Talisay, but also sa Negros, no? One of the rarest nga natabo during the Spanish period, si Aniceto Lacson was proclaimed the president and that became the Malacañang of Negros. Apang sa paglakat sang panahon, may pila na kaporusyon sang balay nga kinahanglan ipaidalom sa restoration. Through the years na agyan sa sambagyo, ginlupad ang atop niya,
kaga so through the years siguro nagatulo na, so kinanglan na gid i-restore siya. And restoration is a very expensive endeavor. Gani opisyal na nga gindunaras sa nabiling nga pamilya ni General Lacson ang propiedad sa National Museum of the Philippines agud mapreserba kag maabtan pa sang masunod nga henerasyon. Ang balay gindeklara bilang National Historical Landmark sa tuig 2002. Upod Garuwa Banggoy, Aileen Pedraso, Juan, Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV, Juan, Western Visayas. Mga kapuso, arestado ang anong katawong nga ginaligar illegal nga nagabaligi asang pusil sa entrapment operation nga ginpatigayon sa Criminal Investigation and Detection Group Iloilo sa Barangay Kanuan, Estancia kahapon sang hapon. Ang operasyon ng kabahin sa programa nga Oplan Paglalansag Omega sang ahensya. Wala pa ginhatag sa CIDG ang identity sa mga arestado apang ang leader sa mga ini ang ginkilala kay alias Danilo. 122,000 pesos ang ginsuko sa mga suspect sa informants ng CIDG kabaylo sang mga pusil. Sang nagbayranay na dito gindako pa mga suspect apang may isa kaupo ng mga suspect nga nakapalagyo. Na-recover sa kapulisan ng isa ka 45 caliber pistol, isa ka 38 caliber revolver, isa ka submachine gun, kag isa ka machine pistol. Kumpiskado man ang pick-up kag mga motorsiklo nga gingamit sa mga suspect. Ginaaligar nga targets ng grupong nga baligyaan sa mga pusil ang mga aspirante para sa 2025 midterm elections sa Northern Iloilo. Magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 ukon ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions Regulation Act ang mga suspect. Ang style nila yan, kapangita na yan sila sa armas, may mga small runner sila, tapos tipunon nila. Pag natipon nila yan, i-deal nila yan sa mga politician na may leg sa armas. Mga kapuso, naglabos sa masobra 600,000 pesos nga balor sa suspected shabu ang na-recover sa Police Station 4 Station Drug Enforcement Team sa drug buy-bust operation sa Barangay Kalumpang Molo. Ginkilala ang subject kay alias Mario, isa ka electrician ka ginakabig sa police nga newly identified drug personality. Arestado naman sa Police Station 5 ang street-level individual nga si Jovon Elmido sa Abilay Norte, Uton. Nakuhaan sa operatiba sa masobra 50,000 pesos nga balor sa suspected shabu ang suspect. Naagi na preso sa to si Elmido bangod man sa kaso angot sa illegal nga droga. Arestado man ang mag-live-in partner nga Sunday Mariel Salmingo kag Ronaldo Lanyohan sa Gingkasa nga operasyon sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Lunsay high-value targets ang duha nga nakuhaan sa masobra 1 million pesos nga balor sa suspected shabu. Mapuso ba kung si LGU plano nga magbutang sang trapal nga magasalo naman sang higo sang mga kabog nga nagahapon sa bakante nga lote sa Barangay 30. Yaring balita nga aton gintutugka. Natala na nga makigsapol ang Bacolod City LGU sa tag-iisang lote sa Barangay 30 kun sa diin nahamtang ang lunok kag iban pang kahoy nga ginahaponan sang mga kabog. Ini agun makapatigayon sang dugang atikang para masiguro nga hiluway ang residente sa posible epekto nga dala sang sapat pananglitan matandog sang tabo. Magluwas sa ginapatigayon nga monitoring sa Bacolod City Environment and Natural Resources Office kag barangay official sa lugar. Ginmanduan man sa alcalding city engineer's office nga magbutang sa catchment o kontrapal nga magasalo sa higko kag ihi sang mga sapat. We need to create the may trapal, may ano na da. Is it a crucial situation that we need to act upon? Engineering can do anything you want. But it will come from you, from the city health, to actually propose mga safety measures. Ito na himo nga habitat nila because for so long, gali mayor, pila ka years na nga nag-develop sila da. Sino naman sa City Health Office, bisan nga fruit-eating bats ang mga nagapanong sa lugar. May rabies gihapon ang ini nga mga sapat nga posible makahalit sa mga residente. Hindi ka lang yan magtangla-tangla, nagmatuluan sang ilab lang sa live, mangangangangang, so duwayo ka man dapat kahadlukan. So wala na siya sang, prevention, ila na yan nature. We are not allowed to tangla and to, open your mouth. Can we ask? I-rabbit na sila. Opo, Kirill Casillo, Adrian Prieto.
1, Western Visayas. Mga kapuso, COMELEC ag 49 ka media, election watchdogs kag academic institutions nag-ugyon sa GMA para sa komprehensibong coverage ang 2025 midterm elections. Iniang gintutukan ni Tess Ordales. Pila ka bulan pa lang ang nakaligan sang ginumpisahan sang GMA kag sang halo 60 ka partners ang kampanya batok sa fake news. Subong election 2025 sa tunga sang pamahog sang fake news kag sala nga mga impormasyon, mas kinahanglan nga siguraduho ng pagdulong sang masaligan nga balita. Gani sa pagpanguna sang GMA Network, isa ka panibagong pag-ugyon ang nasaksihan para mas mapamaskog pa ang pagbantay sang kamatuoran para sa pungsod. 49 ka organisasyon ang naghugpong kaupo ng GMA Network. We come together once again to deliver an election coverage that is not only the most comprehensive, but also conforms to the highest standards of honesty and integrity in a manner beyond reproach. Para sa GMA Network Incorporated, nagpirma si GMA Network President and CEO Gilberto R. Duave Jr., Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, Senior Vice President and Head GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, First Vice President for Public Affairs, Ianessa S. Valdelion, First Vice President, Radio Operations Group, Glenn F. Aliona, President and Chief Operating Officer, GMA New Media Incorporated, Dennis Augusto L. Caharian, First Vice President, GMA International, Joseph Jerome T. Francia, kaupod man ng GMA Kapuso Foundation. Para sa Commission on Elections sa CONCOMELEC, ara man si Chairman George Irwin Garcia. Partner man sa telecommunications industry ang PLDT kag Smart. Kaupod man sa pagbantay subong election 2025 ang mga election watchdog groups nga Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV, National Citizens Movement for Free Elections o kon NAMFREL, kag Legal Network for Truthful Elections o kon LENTE. Partner man ato ng mga respetado nga media group sa pungsod. Ang Inquirer Group of Companies, Lakipang Philippine Daily Inquirer, pag-inquirer.net. Ang Manila Bulletin, Manila Times, kag Manila Standard. Subong man ang Catholic Media Network, Philippine Center for Investigative Journalism, kag PCIJ. Manila Overseas Press Club, kag Philippine Entertainment Portal. Ang mga respetadong academic institution, kaupod manaton nga magatutok sa Election 2025, University of the Philippines, Diliman, Ateneo de Manila University, De La Salle University, University of Santo Tomas, University of the Philippines Los Baños, Polytechnic University of the Philippines, AMA Education System, National University, University of the East, Arellano University, Colegio de San Juan de Letran, De La Salle College of St. Benil, Emilio Aguinaldo College, Jose Rizal University, Lyceum of the Philippines University, Mapua University, San Sebastian College Recoletos, University of Perpetual Help System Delta. Kaupod man ang pila ka kolehiyo kag universidad halin sa Luzon, Visayas kag Mindanao, Mariano Marcos State University, De La Salle pa sa Batangas, Universidad de Dagupan, pati na ang Ateneo de Naga University, University of the Philippines Visayas, University of St. La Salle Bacolod, Siliman University, University of San Carlos, University of San Agustin Iloilo, Central Mindanao University, Holy Cross of Davao College, Notre Dame of the Giangas University, Western Mindanao State University, kag Notre Dame University sa Cotabato City. Kaupod taman ang Philippine Bar Association, Chamber of Commerce of the Philippine Islands, kag React Philippines. Nagasuporta taman ang YouTube sa tinutuyo sang GMA nga magdulong sang komprehensibo nga pagbalita sa Election 2025. Together we are here to ensure that every Filipino, whether in urban cities or remote places in the archipelago or wherever in the world he or she may be, has access to information that is comprehensive, timely, accurate, in order to make objective and empowered decisions at the polls. Everything is at stake in this election. Kailangan ng suporta ng lahat, lalong-lalo na yung mga kasamahan natin sa media, lalo na yung nagpapahatid ng katotohanan at tamang balita. Yan po yung advokasya natin at dapat kung ano yung totoo lang. Ginlunsar man ang Dapat Totoo Election Advocacy Campaign. Ngayong Election 2025. Dapat Totoo!
Ginpagwa man ang bagong abersyon sang panata sa Bayan Theme. Sa bulig sang Sparkle Artist, lakip na si Julian San Jose. Ang initanan para sa gamatuoran. Para sa matinlo kag masaligan nga eleksyon, para sa Pilipinas kag para sa mga Pilipino. Ini ang eleksyon 2025. Thus or Dallas, won Western Visayas. Kapuso, ready ka na bala para malabot ang imo career goals? Manging kabayon sa leading broadcast network sa Pilipinas. Yari ang mga bakante nga posisyon sa GMA Network. Sa mga interesadong aplikante, pwede ka mo magbisita sa www.careers.gmanetwork.com. Ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Mga kapuso, problema sa on-road nga parking nagapabilin sa pila ka mga dalanon sa Molo Cagarevalo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Apisar nga masobra duha na kabulan ang clamping operations sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Nagapabilin sa gihapon ang problema sa on-road parking sa syudad. Sa pag-usoy sang news team sa dalan halin Barangay Boulevard Molo, tub-tub sa Barangay Santo Niño Norte Arevalo, hindi maisip nga masalakyan ang naga-illegal parking sa igad sang dalan kag sidewalks. May pila ka mga salakyan nga nagabayolar sa layi sa Barangay Kalumpang Molo ang nasiplatan nga wala pa sang driver. Suno sa mga residente sang barangay, nagatugas ang mabugat ka trapiko ang pag-park sang salakyan sa igad sang dalan, ilabi na kun rush hours. Gutok na di kung magala 5 no puli na sa mga pamuluyo. Dapat ani ang mga ma-organize man lang ay bisan gamay lang ang aton nga kwan, ibutang blas ensakto ang salakyan. Ginako sang punong barangay sang Kalumpang nga madugay na nga problema ang on-road parking sa lugar. Ini sa tunga sang regular nila nga paghatang sag penalidad sa nagalapas sa ginpasar nga ordinansa nga nagadumili sang on-road parking. Wala tag-iya sang salakyan ti ginabutangan namon sang sticker para makadtuli sila sa barangay daw may mga balaan naman na nila nga kun amo na nga color sang sticker amo na lang mga penalty mga muna warning. Magluwas sa Kalumpang, talalupang doon man ang padayon nga pag-park sa mga salakyan sa Taytay sa Barangay Boulevard Molo. Ginpalapad man kuntani ang dalan, apang ginimo man nga parkingan. Bangod sini, plano sang Iloilo City TTMO nga magpatigayon sang massive operation sa ginakabig nga problemano nga barangay. Dani maka-issue man sang barangay resolution o barangay ordinance na nag-declare nga ini muna may no parking ang ining mga actually that is a national road ini siya. May instruction ako na kantuan ini daily butungon ang dapat butungon. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas. Papuso, ari balantayan sa pagpalayo naman sang bagyo ni kasunod naman nga magapalapit sa pungsod ang bago nga bagyo nga magasulod sa Parker Philippine Area of Responsibility. Suno pa sa pag-asa alas 12 nga hapon nga nakaguan na sa par ang bagyo ni kaapang posible nga maka-experience ang gihapon sang ulan ng pilakabahin sang pungsod. Sa datos sa Metro Weather, may chance sang ulan sa pilakabahin sang Capiz, Iloilo, Aklan, kag Negros Provinces. Posible man ang ulan sa nabiling nga bahin sang pungsod bangod sa thunderstorm. Samtang nagsulod na sa par ang bago nga bagyo nga ginatawag nga Bagyo Ophel. Sa initial forecast track, posible ni nga magtupa sa northern ug central zone Huwebes sang hapon digani gabi. Sa atubang sang Eduwa kakabataan, gintiro sang wala pa makilalan nga sospetsado ang 51 anyos nga Iloy nga si alias Joy sa barangay Poblasyon sa San Enrique, Negros Occidental. Suno sa kapulisan, nagahulat sa masakyan nga tricycle ang mag-Iloy sang hinali nagpundo ang isa kapribado nga salakyan. Kagintiro sang wala pa makilalan nga sospek ang biktima. Igo sa nawala nga baga kagpaa ang naangkon sa biktima. Daan nga hiligutanon ang ginalantaw nga motibo sa krimen.
Masubra isa kamilyon ka pesos nga balor sa mga peke nga sigarilyo ang nakumpiskar sa mga katapo sa Bacolod City Maritime Police Station sa isa ka abandonado nga balay sa Barangay Balintawak sa Escalante City. Isa ka semana nga ginmonitor sang kapulisan ng balay nga ginaaligar bagsakan sang peke nga sigarilyo. Wala nadakpan sa operasyon ng tagiya sang balay. Tatlo ka persona ang nadakpan bangod sa ilegal nga sugal sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ginkilala ang mga suspensado nga sa Day alias Dani, 32 anyos, alias Edeline, 39 anyos, isa ka online seller, kag alias Violeta, 59 anyos. Preso ang mga ini kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa PD1602 ukon illegal gambling. Nagdepensa naman ang tatlo nga nagbulos lang ang mga ini sa mga tahor sang nalabyan sang kapulisan. Mabuson na agaw naman sa LPU Pirates sa EAC Generals ang ikapat na pwesto sa standings sa NCAA Season 100 Men's Basketball Tournament. Inimatapos iluto sa Pirates ng Generals sa hampang ipatigayon sa Phil Oil at Co-Oil Center sa San Juan City kaina sa score niya 74-65. Best player of the game ang Pirate niya si Jonathan Gyalig na nakatigayon sa 11 points, 3 ka rebounds, 2 ka assists, kag 2 blocks. Sa second game naman, nagdaog ang Perpetual Altas Batok sa JRU Heavy Bombers sa score niya 86-82. Bantayan naman, was sa aga, alas 11, ang hampang sa Arellano Chiefs kay Letran Knights. Iling pagkasundan sa Sambuwa sa tunga sa San Vera Red Lions kay Binil Blazers alas 12:30 sa hapon. Kang ikwentro sa tunga naman sa San Sebastian Golden Stags kay Mapua Cardinals alas 6 gabi. Ang hinampang ang Malantaw sa Heart of Asia kag sa live streaming sa GMA Sports PH pati man sa NCAA Philippines social media pages. Mga kapuso, 43 days na lang Pasko na sa atong mga kapuso diri sa Western Visayas kag subong man sa atong mga kapuso abroad. Madamo gid nyo salamat sa pagtuto. Mag-isa kita kag ibaloon ng mga balita tungod local news matters. Ako si Jethro Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungso.